sa mga nagapanguna nga balita lokal, Committee on Transportation sa City Council may hearing angon sa pagbukas ang Private Motor Vehicle Inspection Center. LTO nag-atag ng suspendido gyapon ng mandatory inspection sa motor vehicle sa PMVIC. Customers ang bulak para sa patay ginalauman nga magadamo na sugod sa weekend. Anay spokesperson sa 3rd ID sa Philippine Army, nagpungko na bilang commander sa Media and Civil Affairs Group. 31 anyos nga lalaki sa Talisay balik prisuhan matapos mabaklan sang iligal nga armas lutang. Samtang Mayor Isko Moreno nagadusos ang pagpanubos ang buwis sa produktong petrolyos kag elektrisidad. Sa mga nagapanguna nga balita national, Presidente Duterte nagpasalig nga siya na ang bahala sa drug war sa Pilipinas bangod na hadlok si Senador Bato de la Rosa. Senador Laila de Lima, nagpanindugan nga luyag salbaron ang sang DOJ si Duterte gani nag-imbestigar sa drug cases sa mga pulis. Shed nag-atag nga hindi kinahanglan ng vaccination sa pagbalik sang face-to-face classes sa kolehiyo. Sa mga nagapanguna nga balita international, Presidente sang South Korea nagpasalig sang Korea Space Age kadungan sa pagdunsyar sang rocket nga sila man ang naghimo. Balita sa negosyo, malapit 40 billion pesos nga ayuda sa mga LGUs. Aprobado na sa DBM. Balita sa inampang Ascals Under 23 handa na para sa AFC U23 Asian Cup 2022 qualifiers nga patigayonon sa Singapore. Balita sa entertainment, actress nga si AJ Ravala mahimo nga sa masunod nga tuig magabalik sa social media matapos maulamid sa pagbulagay ng Aljur Abrenica kag Kylie Padilla. Kag sa balitang espesyal, mga patay nga nalubong sa isa ka sementeryo sa Davao de Oro ginkawatan sang tuway-tuway nga aayhan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos lang nakaligad sa takna nga si Zaga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa linisuan sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live sa Facebook fanpage sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kapod sang inyo mga tagbalita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa mga balita o nakita sa top story of the day. Nadisturbo ang Senate panel hearing sa Department of Energy proposed budget para sa 2022 kahapon. Bangod sa hindi pagintindihan ay sa sulod sang Administration PDP Laban Party. Ginkakas ni Senator Sherwin Gatchalian ang chair sang Senate Finance Subcommittee si National Transmission Commission President Melvin Matibag matapos naging pahigsini nga ang proceedings ang isa ka politikal sa mainit nga pagbaylohan isang pamangkot kag sabat sa tunga nanday Senator Manny Pacquiao. Malapit sa 4 ka oras nga hearing, nag-ibwal si Matibag matapos naging pamangkot ni Pacquiao ang involvement sang pamilya sini sa Independent Electricity Market Operators ang Pilipinas, isa ka under-capitalist firm nga nakakuha sa kritikal nga kontrata nga nagabalor sang 100 million pesos sa DOE sa tinalikdan nga bulan. Si Matibag isa ka Secretary General sa PDP Laban na faction nga ginpangunahan ni Energy Secretary Alfonso Cusi ang presidente sang partido. Nagpamangkota lamang si Pacquiao nga luyag lamang sa ni mahibaluan kung ano ang mayera sa IEMOP nga ginpili ni nga wala man ini nakapasar sa qualification nga gin-require sa Electric Power Industry Reform Act kag ang ginpamangkot man ni Pacquiao si Cusi nga sa IEMOP, isa sa mga board members ni ang asawa ni Atty. Matibag nga nagatrabaho para sa ila. Nagsalot si Matibag kag nagpahayag nga dapat maintindihan ni Pacquiao ang kabugusan nga istorya kon ginbasa sini ang EPIRA. Matapos ang payag ni Matibag, nagmando naman si Gatchalian nga kakason si Matibag sa virtual meeting. Attorney Matibag, go ahead. Alam mo, kanina pa ako nakikinig I even watched the video of Senator Pacquiao. Alam mo, let's call a spade dito sa hearing na to This is all political, Senator Pacquiao. Alam naman natin to, ito yung pinapasabi mo nung bago ka umalis Nung umalis ka, na sinasabi mo, meron kang pasabog. May as an incorporator, an independent incorporator. Attorney Melvin Matibag. Attorney Matibag, Attorney Matibag, can you will be immunity. Attorney Melvin Matibag. Attorney, hold on, Senator Pacquiao, Attorney Matibag. This is my committee, and you have no right of calling this hearing a political hearing. This is a budget hearing. The senators are entitled to ask policy questions. So you have no right of calling this a political hearing. You're out of order. You're no longer recognized.
We've given you a chance to answer the policy questions, but instead, you insulted this committee by calling this a political hearing. Hindi naman fair yun. So, Mr. Chairman, Yes, go ahead, Senator Pimentel. so you have declared Attorney Matibag out of order. So how do we implement it? We keep him muted for the rest of the meeting? Yes, we keep, well, you should leave this